sa Bacolod, Aksyon Radio. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, District Hospital sa siyudad sa Kamangalan, temporaryo ginpasiratan matapos magpositibo sa COVID-19 ang isa ka nurse. Babae nga nasapuan patay sa siyudad sa La Carlota, asawa sa drug lord nga dakpan sa banwa sang Murcia. Sa balita nasyonal, pagpatigayon sang online licensure examinations ginatun-an karon sang PRC. Tanyag nga resignasyon ni House Speaker Cayetano ginpakamalaot sang pila ka mga kongresista. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugawahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Oktubre 2, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Melay! Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na. Good morning, Action Boy! Kag sa aton nga mga ka-action. Thanks God, it's Friday! Of course, Yes, October 2, 2020. So, kabay pa ini nga bulan sa October, Action Boy. Kabay pa nga COVID-free na, no? Mangin COVID-19 free na. Ang hindi lang October. Pilipinas, kundi bugos nga kalibutan. So, wala sa imposible, Action Boy, kung ina ang gustuhon sang Ginoo. Correct? Correct. Correct. Oo, yun na. By the way, Action Boy, ginakasubo man naton ang natabo bala kagabi nga pagtaliwan sang anay governor diri sa Negros Occidental. Ayo. Gin-confirm man ni Action Boy sang iyab mismo nga bata. So, mai-85 na siya tani sa December, Action Boy mo. Pero mo ginang life, December? December, 85 years old. Condolences la, Action Boy. Our condolences sa family Maranion. Ako kadaan ti daw medyo kuan ko ni kay former governor Maranyon mo kay pilaman nga katuig ni nga nagapugko ko bilang presidente sa press club nga ang assistance ni Governor Maranyon sa akon Ara, gid yan. full support man no, so pa kuan anang condolences sa pamilya no ni former governor Freddy Maranyon. Mga manog 85 na siya no, December. Mga alas 11 pasado kuno gabi, mga 11:37, 38 na gabi no. So condolence lang. Sige. Good morning na kay Attorney Rex Celis, maayong aga dira sa imo. Sa kay Ruby Argente de la Luna. Good morning, man. Yes. Kag sa aton mga ka-action nga nagapamati sa Facebook Live, good morning gid. Ara si Sir Edwin Pineda, Action Boy. Naga-monitor kay Gracia Hareta Horvidalia, good morning man. Jocelyn Arisivita Olak, mayong aga. Kay Veronica Baliados Echauz. Good morning sa inyo duwaga, pamati kami diri sa may Kamingawan, Barangay Estefania with Kagawad Gary Echauz. Sana pa ko nagmangkot hindi nga kagawad si Kagawad Gary gali sa Estefania. Subong na balaan ta na gid man. Way magapanugyo abi si Red Salgado mo. Ipos-ipos lang siya. Sige, kay Ernesto Regacho, good morning Action Boy, kag Action Dorel, good morning one sir. Melvin Piñafiel, good morning Action Boy and Action Dorel. Kay Sir Alex Fantes, mayong aga sa inyo. Ni Action Sir Boy, kag Action Miss Dorel, happy weekend sa inyo, be safe. Si Action Boy, go! Okay, good morning man kay Marjorie Villaflor Tipsay.
sa kay Isa Akda. Good morning dira kay amigo man naton Roberto Wanbol Gallo. Congratulations gali ha. Kay. Pagdaog bala ni Kuan ni Janiel Casimiro bala. Oo, Kadaog man siya. Oo. Perfect. Siyempre. Doble ang daog. Correct. Congratulations Good morning dira kay Wanbol Gallo. Virginia Ortizo, may agama Earl kay May Saison. Sa family Saison kuno sa Barangay Granada may aga. Ari nang imo presidente Dennis Richard Tibor Roma. Yes. Good morning sa Energy Fans Club kasama mama ko gali nga si Mother Liza Joy Elon Amoroso. Nga hindi gid madulaan paglaom pre kanamon sa kag imo pamilya pakabakod lang mother. Hindi yan ni Mother gid ha. Kundi Mother yan sa Energy Fans Club. Okay. Amo na siya. Kaya iya nga ang bata ni Ma'am Liza Joy ara sumong sa quarantine action boy. So nagara siya sa prayers. Sige. Ang tanan ni kuan ni sa mga sulban ni sa pagi sa pagpangamuyo. Correct. Sige. Good morning, Presilu. May lang nagpagpamati. Presilu na Presilu. tawag ko siya. Para do ka bag-o naman. Marilo Travilla Catinoy, Philip Isulat, Mang Agaman, kag Pinky Teruel, watching live from Villamonte. Ginagreet nila kanong ila principal ang my beloved ninang happiest birthday. Galing daw ay gibutangan nga ni Pinky. Nalipat siya siguro tama niya kadali sa time. Sige. Principal nila kanong birthday subong. Bingkay, bravo, gib. God bless gid sa inyo permit. Tanay makita ko mo sa personal magpuli ko da. Ay, okay din ka. Walang problema. Ari lagi kami di sa stasyon, no? Si Bingkay. Galing kay Subo Action Boy, wala pa taga-baton sang bisita. Ilang kabayan man sa aton nga health protocol. So after pandemic kay Auntie Araceli Escasinas dira sa may Mindanao Action Boy sa may Barongis, North Cotabato, Libungan North Cotabato, mayong buntag. Okay. Josefa Cabrera kag Remia Garcia. Good morning man. Sige, standby na kita sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time las 6:11. Detalye na sang mga balita lokal. Temporaryo nga ginsirad-an ang Lorenzo D. Zayco District Hospital sa siyudad sang Cabangalan matapos magpositibo sa COVID-19 ang isa ka nurse. Bangod sini gin-suspender man ang admission sa tanan nga mga pasyente sa clinical wards until further notice. May patagyunon nga intensive COVID-19 contact tracing kag disinfection sa ospital. Sa karon, ang nurse ang na-admit sa Cadiz District Hospital. Anom sa mga naka-close contacts ni nga 3 ka man nurses kag 3 ka man nursing attendants ang napaidalom na sa swab test kag karon naka-quarantine sa ospital. Magapadayon sa gihapon ang serbisyo sa emergency rooms kag outpatient department para sa konsultasyon kag emergency cases. Nakilala na ang bangkay sang babae nga nasapuan sa Barangay San Miguel, siyudad sang La Carlota sa Miyerkules nga adlaw. Sunod kay La Carlota PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, ang bangkay amo si Juliet Mercader nga taga Bourbon, Cebu. Dugang pa ni Guadalupe pagi sa mga post sa social media, nakit-an sang pamilya ni Juliet ang balita rason nga gilayon nakig-agot sa ila kilala dire sa probinsya sang Negros Occidental kag ginpakantuan agod makumpirmar nga ila inihimata. Sa inisyal nga impormasyon nga nabaton sa Action Radio Bacolod, si Juliet ang asawa ni Jennifer Mercader nga ginakabig nga high-value individual kag napatay sa tong Setyembre 28 matapos gin-alegar nagbato sa operasyon sang kapulisan sa Barangay Binuyan, Banwa, sang Bursya kag sa karon padaan pa investigasyon sang kapulisan sa amo nga insidente. Na-identify nung pamilya ang mga pinost nating personal belongings and at the same time yung physical features ng ating biktima dito. So from there, may sinugo sila ditong kakilala nilang taga Negros to further verify and confirm. Kabahin sa ang pahayag ni La Carlota City PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe. Ginalantaw naman sa Police Station 4 nga ang utang isa sa mga anggulo nga sa pagtiro ini kay Raymart Indino alias Calvo.
39 anyos nga pumuluyo sa Galo Ramos Street, Barangay 19 sa siyudad sa Bacolod sadtong Miyerkules ang gabi. Nadala pa sa ospital si Indino apang napatay man ni matapos makaangkon sang 6 kapilas tugas sa paglutang gamit ang kalibre 45 nga pistola. Sa unang investigasyon ni Police Major Charles Sever, ang hepe sa Police Station 4, nagkakaon ng biktima sa ini ang gintiro sang riding in tandem nga mga suspects. Gilagas pa sang hinablos sang biktima ang suspetsado agud lampusan sang botelya apang siya mismo ang tuyo manitro na pangwala na sang bala ang armas sang suspetsado. Sunod kay Hiver, antes na tabo ang pagtiro sa biktima, may pamahog na ini sa kabuhi. Duwa pa ni Hiver, posible maihibalo ang asawa sang biktima sa mga transaksyon sa Yabana. Nagpangabay si Hiver sang kooperasyon sa pamilya sang biktima, agud masulbar ang kaso kamakilala ang mga persona nga naghimo sang krimen. Sa iban nga balita lokal, ginpanginwala sang Philippine Army ang legasyon sang pila ka mga progresibo nga grupo nga silang sa likod sa pagpatay sa isa ka mangunguma sa Sitio Amian, Barangay Tanawan, siyudad sang Kabankalan sadtong Setyembre 26. Suro kay 3rd Infantry Division Internal Affairs Officer Army Major Zenon Pancito III, nasaksihan mismo sa mga opisyal sang barangay ang pagkuha sang bangkay ni Bernardo Guillen Sr. sa ginpatigan nga retrieval operation. Ginklaro man ni Pancito nga si Guillen ang wala ginpugutan sang ulo tuhay sa alegasyon sang Karapatan Negros kag National Democratic Front. Dugang pa ni Pancito ginpabutsyag sa asawa ni Guillen nga ini ang personal nga nagpalapit sa encounter site sa wala may baluan nga rason. Sa investigasyon sang Army na baluan nga ang napatay ang amay sa isa sa 6 ka manadakpan nga rebelde nagligan nga bulan sa Banwa sang Mabini sa probinsya sang Negros Oriental. Bangod sa amo nga akusasyon, ginpabutsyag ni Pancito nga desidido ang Philippine Army nga pasakaan sang kaso ang natungdan nga grupo. Samtang nagbiyahe na ang halos 100% sa mga drivers sa idalom sa United Negros Drivers Operator Center kon Undok, sumugod kahapon nga adlaw Oktubre 1. Sunod kay Undok Secretary General Diego Malacad, nalipay ang hanay sang transportasyon sa siyudad sa Bacolod sa liwat nga pagbalik sa biyahe sa idalom sa General Community Quarantine. Duga pa ni Malacad, liwat naman nga magapangalagan na ila grupo sa riding public nga magapadulong sa ilas ni mga kontak sa tagsalang kalatuan. Nagalaom si Malacad nga konsiderar sa syudad ang kontribusyon sa hanay sa transportasyon matapos nagsabat sa panawagan nga pila ka semana nga untat biyahe samtang ginaimplementar ang MECQ. Arestado ang top 10 drug personality pagi sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Agency sa siyudad sang Kabankalan. Ang suspect ang ginklala kay Greg Tabucon, nagapuyo sa Barangay 3 sa Mumanya siyudad. Sulok kay PDEA Negros Head Nicolas Gomez, si Tabucon ang ginakabig nga rank 10 provincial target list sang PDEA Nokpo sa di na-recover sa suspect ang 7 ka plastic sachets ang ginasuspetsuhan shabu kag ginabulubanta 12 ka gramo ang kabugaton. Si Tabucon ang nahunong karon sa custodial facility sang Kabankalan City PNP kag nagapangtubang sa kaso nga paglapas sang Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Formal na nga nagpungko bilang bago nga BCPO Director si Colonel Manuel Placido. Si Placido ang nagbulos kay Colonel Henry Binyas nga inassign sa PNP Drug Enforcement Group sa National Headquarters kang mga pungko bilang Chief Directorial Staff. Ini matapos ang turnover of command gaging pangunahan ni PRO6 Regional Director Rene Pamuspusan sa Maringal Hall, Camp General Martin Teofilo Delgado sa Fort San Pedro sa siyudad sa Iloilo sang kahapon nga adlaw Oktubre 1. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginklaro ni Bacolod City Fire Marshal Poblio Boboy Plotenya nga Bureau of Fire Protection National Headquarters gid lamang ang makadesisyon angot sa ginapangayo nga right of way sang mga pumuluyo sa Purok Fire Barangay 8 siyudad sang Bacolod. Sunod kay Plotenya ang compound sa Bacolod City Fire Department ang ginapanagiyahan sa BFP National Office kag si BFP Chief Director Joe Jose Embang gid lamang ang may dako nga papel sa pagdesisyon. Ginklaro man ni Plotenya nga may 3 pa ka mga alagyan ang pwede magamit bilang entrance kag exit sang pumuluyo, isa sa kilid sang ila opisina nga nagatubang sa Dalan San Juan samtang duha pa sa likod nga nagatubang naman sa reclamation area. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:18. Kag sa ato naman mga ka-aksyon sa Agapasimbangwa, mapugaw nga hangin, nagadapyan na ikaw na ang ginapa
mamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan. All right, good morning liwat sa aton nga mga Facebook listeners, watchers. Si Ronnie Vega, amigo Ronnie, maayong aga. Sakay Glenn Santa Ana, pare ko. Good morning. Glenn Santa Ana sa siyudad Sambago. Jean Boerom, sakay Sahur, Reject. Daw Rojas guro naging suli, sige lang. Kapitan Leopoldo Duran Jr. Migo Tariki Malala, maayong agaman. Sakay Araceli S. Casinas. Good morning kuno Miss Newscaster. Mga taga dito sa Baronges ba? Sa Mindanao. Sa Mindanao. Yes. Ninang na siya sa akong manghod. Miss Newscaster. Now Miss Newscaster. In the future, Miss Universe. Ay, sana all. Sana all, action boy. Ganyan ka doon, hindi ka pasar nga ito niya height. Lani Mitokya. Mga ka-action, good morning kuno sa taga Makilignet. Kay Radney, kay Chona, kay Vanessa, kay sa Baricar family. Happy weekend sa inyo tanan. Happy weekend man sa imo. Mary Jane Mendoza, Binong 70. Ari naman kami di sa bago live nga monitor pod si Chay Aida Gamen kag Lili Limpangog. Si Lili din daw manghud ini mo. Good morning man kay Police Major John Joel Batos-Batusan sa bago PNP, kay Police Major Jigger Jimeno Santalisay kag kay Sir Doy Yanong. Doy Yanong. Good morning Yes, sa imo. good morning. Kay Dudes Lang Rayo, action boy, araman siya, nag-monitor. Kay Ellie Escalera, good morning action na Dorel, kay action boy. Monitor kami diri sa 11th Street, sang asawa ko si Charity. Charity, good morning. Yes. Ellie. Kay Nonon. Charity, grabe oh, ang ngalan niya si Ellie Escalera, ang asawa niya si Charity. Ay, Charity sa madjong ni mo. Sa? Madjong, tudas is madjong. Ang Escalera, ngalan ni sang tudas sa madjong. Sige ha, kita. Ayun, mag-idya ko may online class ka sa, sa Mahjong Nest. Charity Escalera. Charity Escalera. Correct. Kay Nonon Mabatid, good morning. Good morning, Connection Boy. Grace Ortega Sullivan, good morning sa taga-barangay Takuling, Purok Paglaom dra sa Sullivan family. Sullivan family. From Sullivan. Imos, Cavite. Kay Noya Dremwell, good morning. Dra sa may Panokoy, Action Boy, imo nga kabarangay. Yes. Aris good Lee, good morning man, watching from Hong Kong. Kay Armand Jilin, good morning, Action Boy and Dorel. Kagwapa sa mga action. Thank you. True. Both true. Super agree. Ari kami ka pamati sa gyapon sa Palaboy Eatery. Thank you, good and God bless you. Kag sa tanan nga staff sa Action Radio Bacolod. Sige, Action Boy. Sige. Merly Gonzaga, good morning man sa inyo tanan. Stay safe. Pakigreet sa mga relative ko sa Mindanao, sa mamanghod ko sa Norata Sokot. South Cotabato na South Cotabato. Yes. Okay. Norala.
South Mary Cotabato. Grace, ako na Gingging Arroyo. Good morning dira sa imo, Gingging. Benji Bernardes from Vessel Enshu Maru. Tamiyaw ko na sa pamilya Bernardes, Doliosa sa Hacienda Carmen, Binalbagan. Aha. Kay Nomier de Pitaga, action boy from Manapla. Ano? Puto sang Manapla Puto namin. sa Manapla. Yes. Kay Juice Geraldis, parang rin masawa na siya. Ang iyang ngalan. Good morning sa iyo, Dua. Aga pamati kami diri sa Bago City. Opod sila mama kag papa sa barangay Lag-asa. Imo naman niya ka. Ako na nga barangay gidya. Imo gini nga barangay. Mo na tayo dito na to mo niya Perfect. malay sa barangay Lagasan. Okay. Kay Juvie Lim, good morning Action Boy and Action Doll watching from La Carlota. Mayong aga La Carlota. Kay Jelen Romero, good morning Mom and Sir, more power sa Action Radio. Drico Tanaw FB Live, binalbagan ko. Sige ma'am, salamat. Kay Mary Ann Fortaleza, good morning Action Boy, kag Dorel, monitor kami sa Sharina Heights Subdivision, especially sa Fortaleza, kag West na family. Mayong aga. Sige, kaya Diana Perez, good morning. E.G. Henol. Oo, good morning from Pandanon, Murcia. Kaya Dennis, di nakuha ang presilo. Basta lang, explain ko lang karon si mo. Kay Lawig kung di ko pa explain. Lawig na siya. Actually, Yes. matuna na lang na Dennis ang presilo na. Kaya ako ganis ang presidente ko siyang press club. Presilo mo na. Presilo man ang tawag sa iya. So, social ka, Dennis. Basta kung tawag mo ka presilo, ka doon ka social sina. Correct. Kaya pwede man presi. Presi. Pero mas nabi ng presilu. Presilu, oo. Or presili. So kung duwa na kamo tawag, kung presilex na kamo na. Muna. Kay plural, nakidamo na. Correct. Thank you, Teruel. Happy birthday kay Ma'am Alegria Portal. Duminagri ko kami. Si Kwan Galia sa Dulao. Amo nang siya greet siya kay ina. Nga happy birthday nga may mamakadlan. Okay. Amo ning V Kauntoy V Kauntoy Elementary School sa Dulao na keep siya. safe, thank you. Happy birthday, Ma'am Sige. Alegria Portal. Karon naman ang iban sa alas 7 ha. Sorry sa hindi mabtan. Hindi mabtan. Standby sa mga balita nasyonal. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Detalya na sang mga balita nasyonal. Ginatunan sang Professional Regulations Commission ang pagpatigayon sang online licensure examinations sa masunod nga tuig bangod sa padayon nga pamahog sang COVID-19. Sa hearing sa Senado angot sa proposed 2021 budgets and DOLE, ginpahayag ni PRC Chairman Teofilo Pilando Jr. nga ila ginalantaw ang technology-based examination kag ila ini nga ginapreparahan. Suno kay Pilando, posible ila umpisahan ang mga magagmay nga board examinations nga mas manageable. Ang PRC ang attached agencies and DOLE. Una na gin-postpone sa PRC ang pila kay licensure examinations nga gintalana sa Oktubre tubtub Disyembre para malikawan ang pagtilipon sa mga tao. Ang mga wala na dayon nga board examinations ang ginpaisol sa 2021. Gin pakamalaot sang pila ka mga kongresista ang ginhimo nga resignation ni House Speaker Alan Peter Cayetano sa plenaryo sang Kamara. Suno kay buhay Representative Lito Atienza ang pag-resign ni Cayetano sa puwesto ang isa ka scripted telenovela para sa iya mangin rason sa pagpabilin sa pwesto. Para kay Atienza, hindi insakto nga tion ang pagpanaog ni Cayetano bilang House Speaker kag iya ini ginakabig nga blackmail sa Kongreso kag bugos nga pungsod bagod sa Oktubre 14 pa nga saad sa agreement.
Para naman kay PBA Representative Coco Nograles, ang resignation ni Cayetano ang usik sa legislative time. Sulo kay Nograles, pwede man kung tani ginhimo ni Cayetano ang resignation o kung resignation usar ang Facebook. Ginpahayag naman ni Chief Implementer Secretary Carlito Galvez nga kinahanglan pa sang masobra 40,000 ka mga hospital beds para matagan sing medical attention ang mga COVID-19 patients. Sa laging handa press briefing, ginpamangkot si Galvez angot sa 4.5 bilyon pesos nga budget angot sa pagtukod sang isolation facilities para sa mga COVID-19 positive. Suno kay Galvez, ginahanglan sang dugang nga mga hospital beds kag quarantine isolation facilities kay ginabanta 42,000 ka COVID beds ang kinahanglan para sa tanan. Duwa pa ni Galvez ang National Capital Region sa karon ang mayara pa sang available nga 7,000 ka hospital beds. Una na ang ginmando sang gobyerno nasyonal nga ginadirian ang home quarantine para malikawan ang paglaptas sang virus sa miyembro sang pamilya kag sa komunidad. Sa dugang nga balita national, wala sang ginpain nga pondo sa ginaduso nga 2021 budget ang plano nga pag-convert sa police stations bilang COVID-19 vaccination centers. Sa Senate hearing, angot sa proposed nga 244 billion pesos budget sa DILG kag ila attached agency sa masunod nga tuig, ginpamangkot ni Senator Francis Tolentino kon pila ang pondo nga ginpain para sa pagpreparar sa storage system para sa mga bakuna. Suno kay Interior Secretary Eduardo Anyo sa karon, wala sang pondo para sa mga plano. Suno kay Tolentino, dapat may pondo nga ginpain para ipreparar ang mga police stations kasunod nga may mando na sadto si Presidente Rodrigo Duterte sa 244 bilyones pesos nga proposed budget. 190.5 bilyones pesos ang makadto sa PNP. Sadtong Agosto, nagbando si Duterte sa PNP nga tinloan ang ila presinto bangod ang militar kag ang pulis ang magapanguna sa vaccination program batok sa COVID-19. Nanawagan naman sa Senador Sani Angara kag Senador Francis Pangilinan nga isuspend ang online transaction fees karon nga COVID-19 pandemic. Sa separado nga statement, luyang ni Angara kag Pangilinan nga i-extend ang pag-waive sa balayran sa mga digital transactions sang bangko kag mobile payment services. Nag-apilar si Angara, chair sa Committee on Finance sa mga bangko kag financial institutions nga i-suspend ang ilang collection fees para sa digital transactions karon nga panahon. Sunod naman kay Pangilinan, ang Bangko Sentral ng Pilipinas ang dapat magpatunga kag i-suspend o kung ibanan ang online transaction fees karon nga may health emergency. Pila ka mga bangko kag mobile money services sa mga balik na sa ila collection fees epektibo Oktubre 1 samtang iba naman nga iga-waive ang mga balayran tubtob katapusan sang tuig. Kag sa katapusan nga balita national, magapatigayon sa hearing ang Kamara angot sa ginahimo nga pagkakas sang Facebook sa mga network kag fake accounts nga ginaangot sa AFP kag PNP. Suro kay House Speaker Alan Peter Cayetano, ginahibalo pa kung may ginlapas sa freedom of expression ng Facebook nga nasaad sa 1987 Constitution. Umpisahan ang pag-usisa sa mga isyu kung matapos na ang 2021 national budget sa unang semana sa Oktubre. Nanawagan naman si Cayetano sa Facebook Philippines nga paminsaran sang maayo ang mga tikang bawod posible makaapekto sa democratic principles sang Pilipinas. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Inugin mamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod di Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,